Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, the press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your Anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, City, uno na, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinarna kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chiero, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, may gabi. May gabi si Boson Bryan, kami natin ang pinakuling alakat sa panahon na Disyembre 4, 2021. Ang ginabantay natin ng low pressure area kay nasingaga na tunaw na Aksyon Bryan, subong northeast monsoon o kunamihan ang nag-apekto sa Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag Bacolod City, maka-experience kita sa kasarangan o fair weather kung may mga umalagi lang may magulugalo mula itong kalangitan, kung mga isolated man nga mga pagulan, o kung pagpangilat kag pagpanag-uob nga dulot man sa northeast monsoon o kunamihan. Mahina itubtob sa kasarangan nguyop sang hangin gikan sa namin na nasidlangan. Ang naging probinsya sa kabugusan nga bayan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagatunod alas 5:21 kay nakamagabutlak alas 5:48 buwas sa aga. Inisimen ng Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Padabang salamat yung mga gabi sa lugar. Sir Melvs, ang gin-mention mo ning LPA nga natuna, amo ning nakitaan mga 970 kilometers sa East Visayas, amo ni? Yes, Aksyon Bryan. Muna sa kayo na, nag-develop sa aga. Okay. Kaga na na-dissipate sa kayo na. Kag subong makabig natin fair weather kita. May mga permissions ang clouds. Pero makabig natin part lang sa mga natawag natin yung mga trap lines kaga northeast monsoon amoy nang nagadala sa mga pagulan-ulan o mga nipis nga mga pagulan sa ato. Pero sini Sir Melvs sining mga nagapaabot kita sang Pasko kabalo ka Sir Melvs
subong excited ang tanan-tanan sining Pasko kay nag last year daw why kita naka-celebrate masyado ano. Kumusta Sir Melbs? May mga makit-an kita dira in advance nga posible mga LPA or mga typhoon gid during sa amo sining nga panahon. Next week. Mga next week. Based sa models nga ginamonitor nato naksunbay damo kita models nga ginalantaw. Nagapakita nga wala kita sa subong may sagwa kag sa sulod sa ato nga Philippine Area of Responsibility. Wala sa mga tropical cyclone o low pressure area nga maposibilidad magadevelop. Pagluwas lang sa mga trap o kung mga extinction clouds ang iniblang bagyo pa nga si Nyato o kung si Odette mo pa na nag-affect dere sa aton pero hindi sa direct nga maka-affecto dere sa aton. Sa subong wala kita sa nakita nga bagyo pero gilalantaw naton ining Disyembre 1 to 2 typhoon pa ang forecast nga ginapakita sa pag-asa nga may posibilidad magasulod sa atong Philippine Area of Responsibility. 1 to 2 no pero kita ko letter di ba base kita sa alphabet naton so letter O pa lang ta may P may Q R S T U V pata Sir Melbs no? So inatanan ubuson ta gina siya or mag-start sa Enero lain naman to. Yes, hindi na naman maubos. Ang alangan mo lang na siya. Tapos mabalik naman kita sa letter A sa 2022. Kabay pa O lang taas ta, no? Hindi na madugangan. Kabay pa gani. Amo man ang akon. Sir Ma'am, salamat. Good morning gabi. Salamat na, Aksyon, Bryan. Yes, sir. Sige, lauman mga kaksyon 1 to 2 pa nga typhoon or LPA nga gina-monitor sa buong sang pag-asa pero nagapangamuyo kita nga wala na lang hasta magtapos ining bulan sa Disyembre although nga di man na naton mapaktan. Aman ang balda di tayo mapugnan. Ang pag-asa gani hanggang monitor lang na sila to inform sa aton pero hindi nila na mapugnan bisan ano pang bulubantay na nila. Aksyon firing line. Mga muyo lang kita no sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 7:05 na sa aton sa nga pagpangalagad sa mga adlaw Sabado, Disyembre 4 na 2021. Aksyon firing line. Mayara na gid lamang kita sang 21 dias ang nabilin kag Pasko na mga kaaksyon ano. Kag 28 dias naman lang ang nabilin. Magasaylo na kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi amo ang 2022. Bukas na aton sa Facebook page bagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaaksyon. Yari man ang aton sa text hotline sa 0963-757-0874. Ang aton sini pamangkot sa mga gabi, please lang sa mga utod ta basi may panahon kamo nga mag-type dira kag maghatag sa inyo nga komento, simple gid lamang. Kuni subong may ara sang duha ka mga top officials sang Pharmally Pharmaceutical ang napriso ni sila ginpapriso sang Senado matapos nga ginapangayuan sang mga senador sa mga dokumento sa pagbakal sang gobyerno sa ila sa to mga face mask, mga face shield, kag ano pa to nga mga PPS, mga kaaksyon. Pero hindi sila mag-provide, no? Hindi sila mag-provide. Ang pamangkot naton sa mga gabi nga aayhan nga hindi sila mag-provide, mas paka maayuhon pa nila nga mapriso sang sa maghatag sang dokumento. Aksyon firing line. Kahapon nga adlaw kundi ginapriso ni sila kundi ko magsala daw sa Makati or sa Pasig. I'm not pretty sure ano. Tadol-tadol na naman sila dala dito sa Senado kay padayon pa ni ang hearing kag ang pagpangusisa karon sang Senado. So bisan may ara sila sang ihambal o kon wala dapat na presentar nila ang ila kaugalingon. Tiyo, ini sila nga duha subong priso ni sila bangod nga di maghatag sang dokumento nga ginapangita sa mga senador kung paano sila baligya sa gobyerno kay ang ila sila nga puhunan kung ikumpara gid sa matutuon nga negosyante hindi kaigo. Aksyon firing line. Amo na gina-question pero siling ining duha hindi gid maghatag dokumento. Ano ayhan ang sa likod nga abi kamo hatag komento mag-aksyon kay basahon ta dugay-dugay. Aksyon Bryan.
Bryan Morden, Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala nagalina gumba kag mga kaulumol nga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Sini nga gabi gid lamang may ginrespondira ng aton sini nga patrol report o reporter maka-aksyon with Aksyon Dale Salazar. May isa ka aksidente nga naglunta diri sa syudad sa Bacolod. Maka-aksyon check tani karon ang mga detalye sini. Aksyon Firing Line. Kung aksidente lang paghambalan dito sa Kabankalan iyaho, may isa ka motorsiklo ang sumuhot sa nagaparking truck mga kaksyon. Ti disgrasya gid kay patay gid ini. Aksyon Firing Line. Daw kalapad man ang kaayo sang kwan sang dalan, nakita ko sa mga litrato mga kaksyon. Kalapad sang dalan kag adlaw, no? Adlaw natabo ining aksidente pero ti dumasok siya didto sa dalom ho bao grabe maning way gid siya nakagiho na sang didto sa idalom sang truck nga ini makaksyon. Patay gid ang nasambit nga driver. Samtang ang iban pa nga mga balita sa lokal sa police station number 4 karon check nato naman ang patrola. Ano bala ang panibago nga investigation sang police station number 4 sa pagluthang sining isa ka PWD kag tricycle driver kaina mga alas 9:40 ang takna dira sa barangay Estefania. Aksyon Firing Line. Anong sala niya sini no sa isa ka 44 anyos nga tricycle driver makaksyon, anong motibo nga ang pinusangan gid ini siya sang makaapat ka bises mga kaksyon. Ang iban nga balita sa probinsya nga balita ti kuanwa ang ang sanggunian panlalawigan magadihon sang resolusyon nga nagakondol kag nagahatag pagkilala sa kay anay board member sang 3rd District and anay alkalde man sang Ibi Magalona David Lacson nga nagtaliwan kagabi mga kaksyon suno sa report na igo gid sa COVID-19 man, no? Kag may pneumonia siya. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita sa banwa sang Don Salvador Benedicto ari forte niyo kundi sa mga kadis kag sa bago ang EO nga ginpapagwa sa ila alkalde nga ang mga empleyado nga hindi magpabakuna ina balang capable pa nga bakunahan pero wala nagapabakuna, hindi na sila makasulod kung wala, hindi sila makaprovide sang RT-PCR test mga kaksyon 1530 sa bago. Sa kada siri, kada simana gid pila lang RT-PCR test daw tag 2,500. Aksyon Firing Line. Ang grabe pagidya dito sa banwa sang Don Salvador Benedicto kay suno kay Mayor Marcelin de la Cruz sa Enero 1 ang mga wala na bakunahan nga taga Don Salvador Benedicto kung wala nagpabakuna hindi makasulod sa merkado. Manog bakal man o kon manog baligya. Aksyon Firing Line. Aragid, no? Ti aragid kido kadamo pagid way nagpabakuna na. Ano pagid ang EO nga ipapanaog ni Mayor de la Cruz sa Don Salvador Benedicto? Sa Enero, hindi na makarenew pa ang mga job order kung wala kamo na bakunahan. Aksyon Firing Line. Klarohon ta lang, ini may exemption, ini ha, maghambal kita exemption, kung ikaw may ginabatsyag dira, kag ang doctor's advice, hindi ka pwede bakunahan, hindi kaya exempted kaya Pero kung ang lawas mo, himsog ka man lang, pero hindi ka magpabakuna, bangod sa imo pagpati nga mag-zombie ikaw, ti hindi ka naka-JO, liwat ka hindi ka pagbatunon sang Don Salvador Benedicto locality. Aksyon Firing Line. Fuerte nga balbalanay subong da sa Facebook sa Aksyon Radio mo. Kung digin post ni namon nga balita, may nagreklamo da nga din ang aton kahilwayan insini mga Republic Act kung ano na lang ang mga Republic Act nga ini nga hindi mandatory ang si vaccination. Pero kagabi gani ang na-interview ko nga isa ka labor sector ang gawa Secretary General nga si Sir Winnie Sancho, ina sila mga against ginaya sa mga human rights bala, I mean against sa mga human violations. Pero kagabi suno sa iya, siya ti panahon na gid man nga magpabakuna. If the solution is bakuna against COVID-19, why not? Aksyon Firing Line. Why not hindi ka magpabakuna kay way pagin man sa pamatuon nga nagkala zombie ang ginbakunahan
kag may matabo sa bakuna o bakunado or ano sitwasyon. Action firing line. Si Winnie Sancho iya sa labor sector na kag kon mga human rights violation lang, ina sila yung nagapanguna na sila nga nagasinggitan, labi na gid kon ang mga ginabayular dira kinamatarong sa mga trabahante, sila yung gaululuwang na ni dayon. Pero kung vaccination program ang pangambalan, kagabi ambal niya ti okay gid kami do, hindi gid kami gusto nga kontrahon ina kay ti ang gusto matabo sa gobyerno ang aton sini nga welfare mga kaksyon, ang kayuhanta not only for one person but of all of us mga kaksyon. Action firing line. La City 3 sinasa ato nga pagpangalagad diri iya sa Negros Occidental gihapon kay ina may ara sa Assemblea ang General Assemblea ang Yunega, no? Porte man okay, ining napatay balang si David Lacson daw matambong panikontani kaina mo sang Assemblea kay Yunega ini siya. Pero kibot ka lang Miyerkules gindala sa ospital sa isa ka pribadong hospital diri sa Bacolod kag kagabi ginbawian sang kabuhi. Action firing line. Diri sa Bacolod mga kaaksyon nga mga balita, puwerte overwhelming gihapon ang vaccination di. No, sa FB post ni Anay City Administrator and subong volunteer dira sa EOC, ang SM kaina grabe kadamo tawo sa gusto magpabakuna. Action firing line. At mayo man na mga kaaksyon nga mo sila kay para at least kuani malabot ang herd immunity kay do never heard tani. Action firing line. La City 14 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Bryan Morden. Action firing line. Ang mga balita sa national mga kaaksyon, si COVID-19 today nga kaso yara sa 517 ang bago. Kagaaktibo sa bugos nga Pilipinas naganubo 14,338. Action firing line. Suno sa mga eksperto sa DOH kag mga Okta Research kag iban pa, everyday naganubo ang kaso. Mga kaaksyon, so nagpasalamat sila sa sini iya nga mga development for Philippines mga kaaksyon. Action firing line. Ginapangita naton diri ang update mga kaaksyon sining update mga kaaksyon sining Omicron ano. Dito sa balita sa iban nga pungsod, may ara sang mga sa iban nga pungsod mga kaaksyon. Sa Canada, damo na to subong ang Omicron case dito sa ila. Action firing line. May nagahambal gani nga ining si Omicron basi way gid iya nagumpisa sa South Africa. Kay sa Malaysia pa lang November 13 may na-detect na to sila gali amo Omicron na to. Ang sa South Africa na ginawa ni do November 16 pa. Action firing line. So nagapating halos kalabanan nga basi ulihin na na-detect ini pero sa iban nga pungsod naglapta na ining si Omicron variant mga kaaksyon. Action firing line. Diri sa pungsod Pilipinas so far, pasalamat kita sa Ginoo, although according sa mga taga DOH nga hindi basta-basta nga mapugnan ina kay ti may nagasinulod iya nga mga utod ta nga mga OFWs, mga ROF kag isa may mga foreigner gidya nga nagapalauli diri sa aton plus pagid nga ti Paskwa dugay-dugay kag bagong tuig. Grabing monitoring subong sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Ang mga kaaksyon, ang pungsod Pilipinas, may ara subong sang 3 nga nagpositibo sa COVID-19 sa mga nagpalauli diri sa aton halin sang November 15 hasta subong nga adlaw. Action firing line. Kabalo ka may nagpululi diri sa aton halin sa South Africa halin sa November 15 na may ari diri sang 253 nga nag-abot. Ang halin naman sa Egypt mga kaaksyon 541. May ari man diri puli sa aton halin sa Botswana, 3 mga kaaksyon. And may 3 nga nagpositive sining COVID-19, no? May Buskin gali no? May 3 nga nagpositive sining COVID-19. Kagang ila sining pagpositibo, ang ila sining iban nga mga specimen mga kaaksyon ipadala gilayon sa Genome Center agod mabal-an kon ini sila positibo man sining Omicron. Action firing line. May isa ka 23 anyos nga ROF nga nagpauli diri sa November 16 halin sa South Africa. Ginamonitor ni siya subong mga kaaksyon.
Pero ambal sa mga eksperto, hindi gid man malayo, kag hindi basta-basta or hindi posible, diri sa aton nga mahitabo man ini, kay sa nambal kinaton, may nagapululi sa aton di halin sa mga na-mention nga mga pungsod nga may na-detect sining si Omicron. Aksyon firing line. Halalong gid kita, no? Halalong lagi kita mga kaksyon kay para inang tayuyo na ning pagnubo sining COVID-19 cases diri sa pungsod Pilipinas. Labay naton kundi ang 3-day ito nga vaccination day national. So no diri sa ila sining nga data nga ginpagwa subong adlaw. Nagdangat sa 9.9 million ka mga Pinoy ang nabakunahan sa 3 ka adlaw mga kaksyon, no? Aksyon firing line. Daw naglambot yan, limani kay may gin may gin extend mo, no? Pero sa first 3 days sa November 29, 30 and December 1, nagdangat sa 8.01 million ang nabakunahan sa bugos nga Pilipinas. Dumayo man. Aksyon firing line. Tinga nga kundi mo pag himuan sa mga kaangay sa nga programa daw hindi magpabakuna. Nga daw pareho man lang gihapon sila nga nagpabakuna pa. Gag dito ka pa yan nagkadto nga nagginutok ka mo. Aksyon firing line. Yawan ka mo pila. O subong pwede man ka mo kapabakuna nga way sa mga programa na nga tag 3 days nga ini. Aksyon firing line. Ang sang December 2 kag 3, padayon ang vaccination sa gobyerno, naglabot sa 1.9. That's why nga naglabot sa 9.9 million ang nabakunahan mga kaksyon sa 3 kadlaw kag additional nga 2 kadlaw. Aksyon firing line. Nagalaom sila nga before pa naman mag-end ining 2021 before mag-end ining December, makalambot kita 54 million ang target sa aton sini gobyerno para makalagas-lagas kita, no? Sa 54 million nga ina mga kaksyon, 37.35 million diri ang fully vaccinated na. Aksyon firing line. Nga ginahingagaw gini sang gobyerno ang kaangay sini. Bangod, gusto sang gobyerno mga kaksyon nga makaselebrar kita sang kumpiyansa man or hindi lang gid totally 10% or 100% rather nga kumpiyansa kita sa aton sining kaugalingon because nga bakunado ka na. Pero amo ning ginapangita sang gobyerno rason nga gusto nila magpabakuna. Aksyon firing line. Hambal diri sa Department of Interior and Local Government, pwede gid makaselebrate sang Christmas party mga kaksyon. Ang saday sin-o dira pasugta na, no? Kay sa alert level number 2 na butang nga pwede na gid man katipon-tipon provided mga kaksyon nga yara lang dapat sa 50% capacity, no? Kung gusto nyo mag-party kamo sa mga establishmento nga maya sang safety seal mga kaksyon, pwede kamo makahimo 60%, no? Kag ko nang ining establishmento ay nagsunod sang pagsulundan sang health protocol, pamati kamo da, pwede nga bawion ang safety seal nga ginhatag sa inyo kag isuspender ang inyo sini nga business permit. Aksyon firing line. So sunod lang tas protocol kaya ang gobyerno naton kabalo kita nagadihon sa mga tikang agod malabot naton ang aton gina gusto matabo nga makabalik-balik kita sa normal, although nga suno sa ila malawig-lawig pa ni nga pakig-away ta kay COVID-19. Pero amat-amaton ta nga naga-follow kita sa mga protocols mabuligan ginato ng aton ko galingon. Aksyon firing line. La City 21 na Action Radio Philippine Standard Time. Kagabi mga kaksyon na mention ko sa inyo na si Senador Bato de la Rosa nagpalayag nga gusto niya amyendahan ang PNP law, no? I forgot sa Republic Act ba na mention ko kagabi. Nga gusto ni Bato de la Rosa Senador, a former PNP chief, kag nag-serve gid sang pila ka tuig bilang pulis, no? Luyag niya nga amyendahan ining PNP law kag dulaon dira ang poder sang isa ka LGU chief o kon mayor o kon gobernador nga sila iya amo ang magpili sang gusto nila nga mangin hepe o kon officer in charge, director sa ila sini nga lugar sang PNP. Action firing line. Ang pinaka-point malang ni Senador Bato de la Rosa, suno sa iya, may eksperyensya na siya. Nga tigin-pili siya sa isa ka alkalde, abi o kon gobernador. Nga hindi siya makagiho sang gusto niya nga himuon for peace and order, guro
pagdula sang totally kriminalidad, pagdula sang mga illegal drugs, pagdula sa mga kung ano-ano pa dira nga mga violators or violations under sa iya sininga AOR. Kay kung may nagauyat sa imong alkalde kon gobernador, base ginatunga-tungahan ang hepe kag hindi makagihumayo. Aksyon firing line. Ang gusto ni Bato, dulaon na ina nga manira or style sang panggobyerno. Nga kung tani, why niya hilabtanay pa si mayor o kon gobernador sa pulis kung anong ginahimo nila sa ila sini nga trabaho. Aksyon firing line. Galing kay ang ginhimo ni sang pinpilo ni feeling ko lang si mayor kag si gobernador may ara man sang may mabulig man, of course, no? Dapat mag-isa, no? Mag-isa sila for the benefit sang constituents nila dira nga mapaluntad gid ang katawhayan. Ang bot silingon ni Bato diri nga kung mag-isa-isa gid lang palariho tanan the same ang trabaho nga ipatuban. Base naka-experience siya bala si Bato de la Rosa Blaya sang ginatawag naton nga may ara ya si gobernador, may ara si mayor nga ginauyatan nga mga illegal dira sa lugar nila. Gusto ni hepe nga atrakahon tong illegal nga ato pero ginapunggan siya sang alkalde o kon gobernador, hindi siya makagiho because nga si mayor or si gobernador amo ang nagpili sa iya. Aksyon firing line. Amo nang pinaka-point nga nakuha ko na mo, no? Pero mga ginaplastar pa lang subong ni Senador Bato de la Rosa. So hindi taman ma-disregard kag mapawalaan ang palayag ni Bato kaysa nahambal ko na anti siya nga nag-retire bilang pagkapulis. Halin sa puno hasta nga nag-PNP chief siya. So meaning, grabe nga experience niya ang naagyan niya bilang PNP. Online sa firing line. Sa aton nga linya, ang gobernador sang Negros Occidental, Governor Jose Eugenio Lacson Gov. Mayang gabi dira Cebu. Welcome to Aksyon Radio Bacolod. Din is Aksyon Bryan, Morden. Mayang gabi, Aksyon Bryan, kag sa mga kapamati sa programa mo. Mayang gabi. Yes. Gov, salamat gid sa time. Mangayo lang ko, Gov, reaction kay since then. Kabalo na man kita nga si Governor, si Mayor, kung mag-retire na gani or i-transfer ang isa ka hepe or director to the other city or municipality or province abi, may ara sang gina-endorse nga mga names nga amoning pilian ni governor or ni mayor or sometimes si governor or si mayor may gina-recommend man nga amoning gusto ko nga hepe, daw mo gusto nga director. Pero nakibot ko gabi kay Senador Bato de la Rosa, balya amindahan ko ning PNP-lo, kag gusto ko na dulaon nga magpili si mayor kag si gobernador sang hepe. Any reaction si ni Gov sa sining palayag ni Senador Bato de la Rosa? Before I react, I want to know kung anong rason ni Senator De La Rosa na amindahan niya ning palisiya na has been followed for so many years already. Yes, no? So, yes. it would be good to know kung ano ang rasones na ni Senator De La Rosa kung gusto niya i-amend. Okay. Gambal ang rason ni Bato de la Rosa, siya hindi na siya luyag pa nga daw si Gov or si Mayor amo ang magatudlo sa hepe kung anong trabahoon sang police Gov. Why man siya na may pointed out abi nga basi may gin raid sila nga illegal drugs, illegal gambling or etc. nga daw gin balabagan abi why man siya gin mention pero based sa iyang experience sa munay daw hindi kagiho si police kay gina kaptan ni Mayor Kenigov. Daw mo sinabi. Actually, Brian, if I'm not mistaken, at one time, nag-hepe siya sa Davao City. Yes. Sino nagpili? Sino nagpili? Ang PNP? Hindi. Ang mayor eh. Diba? You know, ang PNP will always recommend training. Yes. And it would be good for the local chief executive to interview ang tatlo. Yes. Para, you know, gut feel lang eh. So, para matansya sa mayor or sa governor kung sino sa tatlo ka recommendees ang where he or she feels masaligan niya. No? Mm-hmm. So, and then,
so far naman, especially di sa Atonia, uh, uh, ang PNP, especially din sa local PNP station, they also need a lot of help from the LGU, di ba la? Why do you think would a local chief executive cooperate or give assistance kung why siya salig kaya local chief? Yes, correct. O kaya chief of police. And kung hindi ang local chief executive ang mapili, sinong recommend yan na mapili? Di ba? Yes. So, kumasilin sila, ang chief of police is beholden to the local chief executive. So, I don't know what his ground is, no? Pero, kung sino mapili ang chief of police is also beholden to that person na nagpili siya. Di ba? Correct. So, I think he has to think twice, no, and give a better explanation, no. And anyway, may supervision magigapon ang PNP sa mga hepes ta. That's precisely every quarter, di ba? Gina-grade sila. Ginatanaw man kung kumusta ang performance sa mga hepe naton. When we have awards like that, best police station on a quarterly basis. No? So there are enough safeguards. No? May supervisory mangyapon responsibility ang PNP sa tanan nila ng mga hepe. But I really think na ang local chief executive should be given the responsibility to choose among the names being submitted to him, no? Yes. If only to create a camaraderie, in order to create a confidence between the local chief executive and the chief of police, no? So, I don't think it's enough reason, no? Whatever ang rason na ginatag ni Senator De Rosa, I don't think it's enough to amend it because he himself is a recipient of a confidence given by a local chief executive. Feeling ko ganito, basi kagin ni siya tunga-tunga, gin man nga daw, gin siya ka-ekbete, subong yan naging express. Ngayon din siya police, ano? Anyways, kon si chief executive kag si PNP chief o kon hepe dira kon director, hindi mag-isa abi ang communication kag relationship. Maybe siguro like Negros Occidental kadako-dako sa aton di paano naton mapatuman ang totally 80 to 90% nga peaceful situation go ba no? Can you give us more expansion na go ba? Definitely because of the cooperation of all local chief executive with their respective chief of police. Better chances of attaining peace and order, no? And we've seen that relatively Negros Occidental has always been peaceful, no? Yes. Yes, there are crimes. Yes, we cannot never naman 100% zero crimes, no? Pero I think the policy right now is working, and as I said, it's very important that the local chief executive have the confidence, no? May kumpiyansa siya sa chief of police niya. Okay? So I don't know, no? Senator De La Rosa should think twice or give a better reason, no? That it's like saying ang pag-appoint niya ng isa sa local chief executive was not right. Pero dito gani siya ng sikat sa Davao. Yes. Dito na nagdugay gini siya bisan nga tawag sina gani over ano na sa tawag sina over ni siya sang iya sining years of service dito. Dawgin pa stay pagin siya dito kiti palangga sa sang mayor. Anyways, basin na dipat pala si Senador Bato de la Rosa. Yang aton mga LGUs, most especially diri sa Negros Occidental, once maayong relationship sa hepe nila, simple malang gov, no? Ang Talisay naghatag malang pirmi patrol car nga mga Hilux. Ang San Carlos, Hilux, duha ka bilog, bag-o, kag Innova, kabankalan. Yes, correct. If you can remember, pagbisita din ni
pa sa PNP Chief Eliasar. Dini-inspection niya itong mga armas. Tanan to, halin sa mga local government unit. That's because maayon nila relasyon sa local executives. So, anyway, let's listen to Senator De La Rosa kung iyagin na i-file. Pero I think I don't think it's a popular move, especially among the local chief executives. Sino man guro ang mayor kag gobernador nga luyag nga pabayaan ng mga violator sa lugar niya man, illegal gambling, drugs kag criminalities, governor, duway gin man guro wala. Especially sa aton dire. We don't have this problem, no, na ginatbuutan sa mga local executives sa mga illegal na mga actions, no. So we always have the local chief executives have very good relations with their COP. And one of the reasons because choice or being segundo, no, sang local chief executive ang pagpili sang COP. Sige. Gov, ulahinon ko na lang ni, anong pagkilala mo kay Sir David Lacson Govman? Sa nakabalo ka ni, anyways, kabalo kitang reaction, syempre sad, pero any information regarding to this sa nahitabo siya kagabi, Gov? Well, I understand na naigo siya sa COVID. In fact, ang last birthday ni board member Andrew Montelibano, first cousin man na siya ni Mayor David. I was with Andrew and Vice Governor Ferrer. We were dito sa manukan ni board member Andrew sa Murcia. And inistoryahan pa nila na si Mayor David that night, encouraging him to be admitted if there's a need to, no? 3 days after, temo na natabo. So we were really saddened, no? We were shocked, and of course we're still saddened by this unfortunate incident, no? We have served the municipality of Magalona for 3 terms, and nag-board member na siya, no? After that, I was also then the vice governor. Yes, vice governor. And I think if there's one common comment is palangga niya mga barangay captains. No? Gintagaan niya dito atensyon ng mga barangay captains sa mga kinanlanon nila. No? So, we continue to mourn, no, the death of board member and Mayor David Aksyon, and we hope that his soul will rest in peace. No? And again, it's just a reminder na wala gapili si COVID. No? Yes. Why nagagapili? Whether you're an official or an ordinary individual, pwede ka gipigo. No? And don't take it for granted. Very important sa first few days. No? If you're not feeling well, consider it already COVID and right away have your test, no? Para mabalaan kung ano din siya. I see. Si Sir David Gov, I don't know if may idea ka, bakunado siya. Kay why naging man kami nagsabad pa sa family niya. I understand bakunado ko siya. So, but it was also said naman, mas bakunado ka, pwede ka gamang mahigo. So, again, very unfortunate. Sige. Dira lang kita ni Asta. Gov, salamat sa mga time. Salamat sa serbisyo. Mayang gabi kag mabuhay ka, Gov. God bless aton tanan. Stay safe. Madamo din ang salamat Aksyon, Bryan. Yes, Gov. Aksyon Firing Line. Okay, nakayuhom si Governor Jose Eugenio Lacson sa mga tirada ni Senador Bato de la Rosa. Aksyon Firing Line. Matuod na kag sigurado ko damo ni ang taas kilay sang palayag ni Senador Bato de la Rosa. Although naintindihan ta ni siya because ini siya mamalidha
Gusto may nakitaan siya maybe guro nga ti kinanglantan na ni Islan, kinanglantan ni Ligwaton, kiti may power to sila to change, to amend sa aton sini nga mga layi diri sa pungsod Pilipinas bilang isa ka senador, ano? Pero hulat-hulaton ta, if the other senador ang iban pa dira kag sa aton sini nga lower house dira sa ano kay siyempre kun mindahan ini balik panis dalom sa aton sini nga mga representatives dira kun anong ila paglantaw sini nga hingyo ni Senador Bato de la Rosa. Action firing line. Ang in-example ya mismo siya mo, naka-experiensya siya nga daw ginatunga-tungahan. Daw ginatunga-tungahan sang isa ka elected official. Sa kundin man siya na-assign, we don't know kundin nga lugar. So hindi siya nanamian, siya pulis ko, tunga-tungahan lang ko sang mayor o kon gobernador. Hindi mahimo, ang gusto yung mahimo, damo ng botsilingon niya. Action firing line. Pero tiyan mo na hambal naton, ang relationship dapat sang PNP kag mga local chief executives naton madalom. Kiti sila ling may mga poder kag may mga ihibalos tanan-tanan. Ti pangabaitan naman lang kung mabudlay gid man ini amyendahan ang mga plano ni Senador Bato de la Rosa. Ayo man tay sa mga local chief executives da kung may ara sang patigayunon nga mga pang-raid dira ang aton kapulisan. Mga gambling man dira, illegal nga droga, kung ano man dira nga mga kalakasan dira. Kag may kulo kilala abi ni mayor o ni gobernador ang tagiya senada basi amo ning rason nga gina bulubalabagan. Abi, Action firing line. yung taton yun ang pagbulubalabag eh. Let the police do sa ila sini nga trabaho. Kay mayo relationship nyo goods gina bululigay kamo sang kinanglanon nyo da o mayor need na mo niho kulang kami goods gina iya. Pero kung trabaho na sang pulis, nga nakita nila nga sala ina, kag kilala abi ni mayor atong tag-iya sining illegal nga sugal o kung illegal nga droga nga ina. Tapos si mayor maburo-barakang, ops, direktor, hepe, hindi pagtanduga, ako na. Tiway gini pulos nga muna ina. Action firing line. Muna way gina pulos. Although nga to do katayog, kung pamatian ta si Governor Lacson do katayog, abi, siya proti hulat-hulaton ta. Kay basi pa naman. Pero anong resulta? Basi nalipat man to si Senador Bato de la Rosa, nga ang PNP, gamay pundo, kung isa nga ni, lantawan ni Blas Bacolod bla, ambot ka may patrol car, paning Bacolod nga yagin mismo sang PNP, kaya ang ginapadalagan subong sa mga kapulisan donation, inaiyasang Bacolod nga LGO ho. Action firing line. Yun ang mga si Maron ablang nga wala ulo na. May utang pa na. Huwag pa na maimpas. Dumayari pag man ko nakita di mga Hilux niya. May nakitaan pa man ko di nga yaka PNP gidyang fund o kon provide. Pero ang ginagamit sa Bacolod mostly sa mga police station sa muning medyo nagkaag-kaag na magdalagan nga slakyan. Action firing line. Doon mo na bla, no? Bago lang ko to nag-report, last week lang ko nag-report San Carlos City, nag-donate sang duha ka Hilux nga back-to-back yang nga patrol car. Ga inaw kag isa ka 8-seater iya nga Innova for PNP San Carlos from San Carlos City government mga kaksyon. Action firing line. Pero nag-gets ko man ang silingon ni Bato mo. Di siya gusto nga himuan sa daw kabayo nga may rinda. Sablang ako anong gusto ni Mayor Amuni, anong gusto ni Gob Amuni. Awan ang punto yan So kung kaintinding mga mayor ta gobernador, sa palayag ni Bato de la Rosa, although nga daw medyo mabudlayan, amindahan ang gusto matabo yung nga pulisa, di ka mo dapat adjust man ka mo da sa PNP nyo. Hindi nyo pag burubarakangan da ang kilala nyo nga daw hindi ka mo gusto nga iwasakon sang PNP mga katuntuhan sa lugar nyo da. Action firing line. La 7:41 na pagbalik karon dugay-dugay makaksyon. Check naton ay ning gintiro iya nga patay gido nga tricycle driver PWD pa ni anong sala sini sang isa ka shooter, isa ka manugpatay kay na dira sa barangay Stefania. Action firing line. Pero ni nga bahin sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa aton sa DTX 500 capsule para Aksyon Radio. Miss Casey Montero, rest back sa COVID, magpapahuna na para sigurado na. Hi! Hi! This is Waki Kiray.
Rest back sa COVID? Naku po, magpabakuna na para sigurado ka! Ha? Si Mike Di Mapalad, sakto gina kaya mo na isyo namon poderoso ginagamit lang pagka-government employee niya. Si Hinida Ordunes naga-monitor, Alma Agravante sa Bater, si Charlens Arnaiz, Rowena Castillo de la Cruz, Limuel Ma, good evening Sumbray, Morden Kapamati, Barangay Takulinga sa THAS 2 Subdivision. Ana Sinoro Araman, Paul Spet III, si Georgia Gargasiran, good evening Sumbray, do or die na ang mag-utod sa Farmally. Bahala na si Batman, si gaano damo ang madalasa. Ang basang, yung mga top officials pa ni sila, mga lagko pa ni Ranggo nila. Imagine mga tag-iyada sang Farmally ngayon na, why na? Pero sila nga doon nagkalabilin sa tabtaban. Farmally Aliling, Imbong Jocampo, thank you, Gid. Ana Sinoro, si Elvira Hilogo Araman, Bibi Gregorio Yulo, nagamonitor sa poblasyon DSB, Melchorita Ferrer sang Barangay Bata, si Boards Asa sang Barangay Takuling, Nerwin Sakmar, pasensya gid sir ha, Nerwin Sakmar, Pilili Oligo, Action Bright, tamiyaw lang please, Merry Christmas to Ma'am Vanessa Mayo, kag Doc Matt Mayo, Jinky Dailagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Sige. Rich Marino, good evening, Action Bright, monitor kami ni Kabankalana. Si Catalan Job Araman, may gabi igid, no? Basi kilala ko ni Catalan Job. Okay. Okay. Sabi na kong si Kinsa. Sige. Si Juan Manjo Arnijo, Rose Guevara, Florencia Villacampa, nagamonitor sa La Union. Si Bibi Torino Punce Araman, nagamonitor. Thanks, God bless God. Maria Teresa Hofilinia, Niel Mugar sa Isabela, Libas, Barangay Libas. Carlos Macaroyola, tani pagpapungko ni Padots kay Bato mapinpichip kung tani wala siya nagpasugot. Doon nalipay man siya, di ba? Venus Anacleto, good evening Sumbray, pag-greet lang ko sila ni Chacha kag Renzi, nag-monitor subong from Miranda, Pontevedra, thank you gid. Alex Fuentes Araman, Idilaos, thank you gid with Nanay Isabel. Si Kurt Nathaniel de la Torre, good evening Sumbray, monitor Asyenda pang Gulayan Central Maaw. Edward Tahunes Araman, Mike Di Mapalad, good evening sir. Paano ko kakontak sa imo kay may issue kaming pangayuan bulig basi mapagwa ang kamatuuran. I-chat lang ko sir sa Bryan Morden sir. No? Elizabeth Malaka Gumala, pakigreet lang Ihihado Jomer Rotas on his birthday today. Likewise to Gliceria Hilbuena, greetings from BCHS Class 74. Thanks a lot. Keep safe everyone. God bless us all and more power. Barrio Garay Araman, Mike, again, sakto gina kay amo na isyo namon poderoso gamit lang pagka-government employee niya. Okay. Si Sir Nerwin, okay. Si Calburn, Aksyon, good evening. As lang ko kung pwede ang isa ka pulis nga nag-operate sang online sabong. Check ko lang abi. Kabalo ka online sabong, kuha ni siya mo. Inang may permit na ni siya mo, no? Lailang ko nag-uniform na siya. Si Jeneline Bandoha, Aksyon, stay safe. God bless you watching live from QC. Sige, salamat. Balikan ko karang ibang dugay-dugay ha. Relax lang ang puwak ko. Hindi lang ko maghalinda ha. La City 47, pakishare lang. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA.
Abi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis nga pang-tiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organization, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito. Yung medyo mataas ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sunod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tigpululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia. Daligid lang bala, antes ko magkuha ka aksyon dahil sa Lasar kag Manamyaw, makuan kita anay ho, manghatag kita anay isang 500 pesos mga kaksyon. May nga bilang dra kay 28 naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Sige, no? While waiting kita sa aton sini nga winner, kung sino man subong ang ginatawgan namon dira, nagaring cellphone nyo paki-check kay manghatag ko 500 pesos. May nga bilang diha sa Dakbayan San Carlos si Sir Engineer Joshua Catalan, no? Ang yang misis dira ang duha ka mga kidos na minaw aning orasa ron. Si Mia Ibanez Robles, salamat man. Quirnias Minias Milalubos, si Jocelyn, thank you gid, no? Salamat sa pag-monitor. And si Madam Virgil Pinda sa Celine Homes, shout out lang anak si Raslyn Bison sa Calatrava, Kagolpinda family. Kanturay, si Palay, stay safe and healthy always. Action Bryce. Salamat gid, no? Sige, na-check pa natin si Rimatrion. Halin sa kay 1655. Good evening, Sumbray. Hadlok sila magpakita sa dokumento kamay maigo gid nga dalagko nga isda. Si Imbong Jo Campo niya. Ati laban-laban gid. Magbuyagyag lang sila sa ngalan karon dira sang sino nag-provide sang pagbaklanay sining mga PPS nga ini kag gumawa ang ngalan sa mga yara sa gobyerno. Base din sila pangitaon nga mga basurahan ining duha ka mga opisyalis sang pharmaceutical. Action Bryan, alin sa kay 8815. Action Bryan, yung gabi, si Sek sang DOH ang mastermind. Sina apinan, managyapon ni Duterte. Action Firing Line. Dalaga lang mga tag ko na 500, oh. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Firing line. Last 8:06 Action Radio Philippine Standard Time. Bao kadiboy na subong nga gabi, ano? We have on the line. Hello, good evening. Good evening. Sino sa linya naton? Jerry Algebra. Bilang edad? 49. Sigurado ka? 49 na. Bibi hambal tadlong, bing tingog mo, duwara lang sa 21. Bebe? Tuod ka? 49 ka na? Ay, oo. May mag-base gali ang tingog no sa edad, no? 49. Do hindi ko kapati, ah. Anyways, congratulations. Kinagdaog ka sa 500 pesos. Taga rin ka gani? Taga barangay. May signal. May bakit? Gadadulang imo sa nga signal. Dira, sa din ka, barangay? Barangay Balare. Syudad sang Silay. Okay, sige. So, nagapamati kag Action Radio. Okay, may de transaction. Sige. Sino ang istorya mo, subong? Sir Bryan. Kilalahon mo mga names sa sang mga taga-Action Radio, ha? Kay basi dason may promo kita, may pulo pamangkot. Sige. Ariyo, ang akon nga pangakuan lang, ihamba lang. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod.
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sige. Congratulations. Sulat talandang information na pwede mo na makuha si 500 pesos. Congratulations. Ngayong gabi. Okay, thank you. Sige. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Aksyon Firing Line. Congratulations from Barangay Balaring, Makaksyon, Syudad Sang Silay. Baw, maghambal bala-balaring aksyonan do ara dang manamit nga mga pagkaon sa gilid baybay, no? Baw, saan uto na makakadto liwat man, malipat na ko sa lugar na mo. Aksyon Firing Line. Sige, no? Padayunon kung panamyaw ko daligid lang while gina-contact na aksyonan sa Aksyon Dale Salazar City Matinion, no? Maki-update kita sa ginluthang kainaari ara sa linya, no? Ang balita ng Aksyon Dale Salazar Makaksyon ginadulong sa aton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Dale, may gabi. Action Bryce, sa follow-up report natin sa shooting incident sa bahin sang Barangay Estefania, Ciudad Sang Bacolod, ginpahayag diri ni Police Major Richard Gohe na nagpadulong sila kaina sa area kung sa diin nag-star ining suspect Action Bryan isa man ka tricycle driver. So according diri kay Sir Gohe, wala na to sa area ang suspect Action Bryan. Daw nga ginwelcome sila sang pamilya, pero sa pag-check dito, pag-usisa sang balay, wala na dito ang suspect Action Bryan. Patimaan nga nagpalad ko na ini matapos ang krimen nga nagluntad kaina dira sa may Barangay Estefania Action Bryan. Ang ginalataw diri nga motibo sang krimen, amo na siyang personal grudge Action Bryan matapos nga around 6 AM kay nasangaga sang mera kuno sang natabo nga pag binaisay or singgitanay pa or dalisanay ang Balsar Gohe dira sa area sang sagwasang Save More nga amo ni siya ang ginalantaw naging kabangdanan Action Bryan sang sininga krimen. Do ang Balsar Gohe sila sininga pagpangusisa previously may alagid man sa una mga personal grudge pagid iban pagid nga mga issue Action Bryan pero amo to kaina no do nag-resulta gid sa pagluthang sining biktima nga si Raymond Perdillos, 44 anyos. Ang pamilya sang biktima nagpermam na sang consent Action Bryan kay may dalom sa autopsy ang biktima. So sa karon at large ang suspect Action Bryan ag padayon pa man nga ginapadalan man tagid sang kapulisan ang motibo sang sini nga krimen. So kung magambal kita at large nakapalagyo na kilala sang mga pamilya sining biktima ining suspect, ano? Yes, Action Bryan. Kaya mo kay na nagpadulong dito sila sa balay, no, sa ining suspect pero wala gid malagay Action Bryan, no, kag mo to kay according kay Sir Gohe do nga may name naman sila sa ngalan sang suspect pero gina-check pa nila Action Bryan ang totoo gid ngalan sang ginatudlo nga suspect Action Bryan. Tiyang pamilya according kay Sir Gohe decidido gid nga mag-file sang kaso Action Bryan nga amo ni sa karon ang ginahikot sa aton sining kapulisan sa police station number 4 and possibly by next week i-file na ang kaso pero wala pa din naka-mention Sir Goy kung ano gid ang specific na case nga i-file batok sa suspect Ini siya PWD, no? Meaning may diferensyang tiil niya sinection Dale? Sa background Action Bryan wala ko ni wala naka-mention si Sir Goy kay according sa may mga previous lang nga mga grudges kadga kaina mula to may lalisay lang nagtabo around 6 AM dira sa sagwa sang Save More and then dito din natabong insidente sa dira ka vulcanizing shop Action Bryan. Sige. Ano ang tingog ni Police Major Gohe ang hepe sang police station number 4? Okay pa, ongoing pa nga itong investigation until now for the possible motive, so mahambal ta personal grudge but then we have a lead na already but nahulat talangan na makuha tagid ang tuntod yung ngalan. So pero na-locate na ning iyabalay but then wala na nito siya nalagyo na. Ngalan sang suspect sir. Wala pa ta may ngalan na ta pero di ta pa kay basi sa lablag ginhatag yung ngalan kaglain gali. Pero gin-try locate ang balay. Na kadtuan ng balay way na to sa nalagyo na. Pamilyado man sir no. Oo.
Okay. Bali personal grudge siya mo nang mas ginatutukan sa ring angle. Okay, prior sa incident, doon nagbinaisay nito sila sa kilid Sipmor gina mga alas 6 ng aga pa lang. Okay. Siyempre, si Police Major Richie Gohes ang police station number 4, no? Okay, dira na sila nagapalalarking sa kilid or kilid Save More. Ini sila kung taga-barangay o kung Purok Bagong Silang, Estefania siya. So, dira gid sa may kilid sang Save More nagapalalarking ni tanan-tanan nga tricycle nga ini. Yes, Aksyon Bryan. Subo-subo lang ka may isa gid ka kabuhi ang nadula, no? Na ginbawian gid sang kabuhi Aksyon Bryan. Kagti amo man ang pamilya, no? Nga nagapanawagan man sang hustisya kag naglaom nga madakpan ang suspect sa madali nga panahon. Sa dugang pagida nga balita, subong agad Aksyon Bryan may ginrespondihan ang patrol sa diri ka vehicular accident sa may area na siya sang tumangat sa simbahan sa may Triumph of the Holy Cross sa Parish, Barangay Estefania, Bacolod City, Aksyon Bryan. Involved sa aksidente sa diri ka XRM nga motorsiklo Aksyon Bryan Honda. Ang driver din kilala nga si taga-syudad sang Talisay, matabang si Roniel Villanueva. Roniel Villanueva, resident sa barangay Matabang, Talisay City. Siya rin nagkamalaya sa motorsiklo ng direksyon Aksyon Bryan humalis sa east, padulong sa west nga direksyon. Sa iya, sininabungguan ang couple or magnobyahan na Aksyon Bryan. Naging kilala nga si Marie Chris Kalumba kag Jared Shan Balan. Ligalay na sila mga edad, mga 21 kag 22 ni Aksyon Bryan. According sila sining himata, taga Purok Laurel, Barangay Mansilingan. Nagatabok ini sa dalan, humalin sa south to north nga direksyon Aksyon Bryan, sang ini silang nabungguan sa motorsiklo, dira sa may tubangan, dira sang simbahan, no, sang Triumph Church. Kag ang according diri sa may mata Aksyon Bryan, ang naiguan gid sa motorsiklo, amo ni ang lalaki, no, ngati ang pag-describe nila kay ina, may mga pilas sa malapit sa mata, sa ulo, kag nagsuka pa sang dugo Aksyon Bryan. Pero ang babae, okay ito siya. Pero gindalaman sa hospital para ma-check mo na Aksyon Bryan kung base may mga internal or iban pa rin mga pilas sa lawas Aksyon Bryan. Ang suspect nga si Roniel Villanueva, dira sa police station for Aksyon Bryan, nagapahunay-hunay kay allegedly nagapanimaho kuno sang ilimnon. Amo na siya ang ginalantaw nga rason nga kung nga nataboy ng insidente. Basta wala ba niya na di parahan Aksyon Bryan ining magnabihan nga nagatabok sa dalan nga kung tani magapadulong sa balay sa ila sining himata, no, sa tabok man lang sang Triumph Church Aksyon Bryan. Ang suspect wala siya naghatag sa sining statement. Do ang ngalan niya ganito, hindi pa siya maghatag Aksyon Bryan. Okay, no me. Kay base mo na, basi puno pa, basi wala pa siya bala nabugtawan. Kaya rato siya sa police station number 4. Kag natara na pa siya nga soryahon sang ni Police Corporal Castillon, siya ni subang traffic investigator nga on duty sang police station number 4. So meaning daw bulubuta ni kay doon di pa may istorya tadlong. Yes, Aksyon Bryan. Okay, hindi man siya pwede may istorya kung ilang ara sa base hospital, ti ara man sa police station, meaning tarong lang lawas niya, galing ing buta lang ulo ya. Possibly kay na pilato ka mga traffic enforcers na nagapulo pamangkot sa iya pero daw wala gid sang tarong nga sa bata nga mabaton sining rider sang motorsiklo Aksyon Bryan. Kasi kung makita mo kay na sa sining mga litrato dala ko Facebook live, may bandage sa ulo kay di nakangkon man siya sang pilas. Kag kung makita mo Aksyon Bryan ang skid mark sining motorsiklo kung laba Aksyon Bryan ang skid mark, niya, no, ang kurit, no, kung diin man natabo, no, ining vehicular accident. Hindi siyang, I'm sorry, Aksyon, di lang gapungko siya ni ho? Yes, siya na ang gapungko, siya na ang si Roniel Villanueva. Di ka dako manglisang siyad sa ulo ya do linabyan man ka labo kay spading ho? Iya, Aksyon Bryan. Ang ginsan ko nga picture nga skid mark, laba-laba pa rin siya mo. Mula na ang portion dila sang litrato, ginpadala naton. Kaya gati, amuning black niya nga motorsiklo, nga Honda XRM Aksyon Bryan. Wala itong pasang police station number 4, Sir Castillon, ining palayag sang suspect kung ano magid ang mangin tangtan sang sining incident Aksyon Bryan since ang duha ka mga biktima magabihanay gindala sa doctors sa hospital.
diri sa may syudad sang Bacolod. Aksyon Bryan, muling report kinatipon sang patrol subong nga Sabado sang gabi. Aksyon dahil sa Lazama, aksyon sa din ka man sa Pinas na budon kasangamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita ng aksyon dahil sa Lasal sa Rasar dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Ang aksidente kalabanan ho human error hindi kay mechanical error. No? Ining nagluntad tos kabankalan to siya malanto na dumalasa sa truck to, dumasok sa dalom. Action Firing Line. Subong nga gabi, siya man ni nagdalasa man sa magnobya nga nakatabok sa dalan. Allegedly naka-shot abi. Kung kaysa ko normal lang gid utok mo kag daw mayo lang gid yang pagdalasang salakyan mo do ka layo gid man sa aksidente. Action Firing Line. Na malayo-layo sa aksidente galing kay kon kung isa may unod na ang pananawan mo kung isa mo layo pa lapit nagle. Action Firing Line. Ang imo nga eyesight sina may diferensya na mo. Nakainom kagi man ta inom kagi man ta hubog, kagi man ta ligid. Pero hindi na ta masugiran sa drive kay kung di mo na kaya dapat binilin mo na lang salakyan mo. Action Firing Line. Isagi mo gidya ka tadil-tadil nga daw matumba ka na nang dalahig ka pa ibang nga tawo. Action Firing Line. Mamambal pa na nga hindi na napagkuhan kay aksidente na may nakainom abi. May kumambal tangas normal lang yung situation nila kay mambal kita ti aksidente gid hindi gid mapulong. Hindi naka-shot. Action Firing Line. Ang pagpangnutang kay na maka-aksyon na saksihan gid ato no sang Tiangge nga tag-iya kay sa vulcanizing ato kung paano linuthang atong tricycle driver. Actually nga nagsanay to silalin sa Kamilot no ginlaga siya sining suspect nga drive sa sining tricycle. Pag-abot dira nangayo pa siya tabang sa Barangay Tanod nga si Imbong no nga nagapulupungko sa Tiangge kay nagalista sa pataya sang STL and nagasinggitan siya nga tabangi ko ti kay mas dasig ang nakamotorsiklo nga suspect. Una nga gintiro siya skilid pagatumba niya medyo kaya siya gin palapitan nga ginpusangan pagid katatlos dughan ining biktima mga kaksyon. Puwerte nati kabay pamahatagan hustisya ang kamatayon sining biktima. Aksyon Bryan Morden. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay are kay iplastar tani kung ano ang matabo dira sa Don Salvador Benedicto sa maabot nga Enero 1, 2022 no? May panibag-o nga EO nga ipapanaog ang alkalde nyo dira. May connection ini sa COVID-19 kag vaccination sang gobyerno. Action Firing Line. Kon makita nila nga epektibo ini ang ipatuman sa alkalde da, I am sure ang iban nga banwa sundon man nila pilakadlaw batok sa kay COVID-19. Action Firing Line. Pero ginendorso nato na sa inyo si Mighty C, no? Ang alkalan nga vitamin C kag sumumar. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organization, Jinke dahil lagdon, ginagreet niya lang si Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Lily King, Raymar, Swato Imperial, Alma Oligon, kag all my family sa Pandanon. No? Si Adrian Lamirez, Obiras. Good evening, Sir Bryan. Paano kita makadaog 500 man? Wow. Sa nagligad na ngayo kami sa mga names ni Ma'am Nuway, mo lang guro na monitor. Na? Andy Saludares, good evening, Sombray, watching live from Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Joby Monares, thank you, Gid. Kativer Araman, si Mia Ibanez Robles, naga-monitor man. Sige. Si Hil Javier, good evening, Sombray, monitor lang kami diri sa Port of Sala, Uman. Keep safe always, God bless. Sige. Balikan kung ibang karon na, pakishare lang.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo di ko dita at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Ang baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa atong kasilingan, makita mo ng iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Pirador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ
Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog gamo. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our... Antes pa naman tanan manamyaw kita liwat sa mga utod talent sa kay 8632. Good PM, Aksyon Bray. Liog tamyaw sa taga Tabayag nga nagapamati subong. Ang nagapanamyaw si Marivic Gigan. Salamat gid sa pagmonitor. Ano? Si 3005 ginagreet niya lang sa Purok 1 Barangay Naga sila Carlota, Mercy kag Boy Salmoren Dolor Catinoy Esther de los Santos. Sige. Salamat. Good PM, Aksyon Bray. Ang iyan na iyan ni Bato na miyendahan ang PNP nga law. May naghutik naman na sa iya. Hutikan na siya na madalagan presidente, dalagan man siya. Hutikan mag-withdraw, withdraw man siya. Hutikan siya mindahan, pati man siya, wala siya iya personal na prinsipyo, puro hutik lang ang nabalaan niya. Si Boy Hutik, galing.
Sa halin sa kay 2623, Bryan, nagdugay siya kay Duterte sang mayor pa. Si Duterte ti damo pinatsanay sa Davao City. Kag DDS ara sa Davao City ang involved kag sang presidente na upod na sila. Man siya ang tukhang sila ni Duterte founder, ano? Tiko na mo damo illegal nga ginhimo si Duterte kag pamatay. Amo nga hindi siya ka-stop maski gusto niya. Looks abnormality ang mind ni Bato. Kita mo? May sumami ang komento, kamo doon na-enjoy ko magbasa. Action firing line. From 4704, good evening ang si Senador Batoya. Kumbaga sa estudyante, cheater na siya. Action firing line. Action Bryan, good evening. Excuse lang ko sa vaccine kay high blood anemic man ko. 90/70 akong dugo. Kaghalos kada duha ka semana gapang lagom akon pa. Amo na nga hindi gid ko magpabakuna tapos gapamulanti ko sa libertad. Kabalo ka, may mga exemption gani mo ining bakuna mga kaksyon. May exemption ining bakuna nga once gani nga may ara ka sa ginabatsyag dira. Ining ginamuno bala namon nga comorbidities bala. Amo na siya. So hindi ka pwede kon may amo ka na ginabatsyag pero before ka Aksyon Radio. Aksyon Radio. live sir, hindi na nga pag-abot mo to, tuslokan ka lang dayon, no? Gina-screen ka mo na, ginapalinya ka mo na, gina-isa-isa ka mo na, pamangkot nan para maintindihan nyo, gin. Action firing line. Speaking of bakuna, mga kaksyon, kaina na interview natin earlier si Don Salvador Mayor Marcelin de la Cruz, no? And gusto tala ni expound gamay ang information kay pag-post naton diri sa Aksyon Radio Bacolod nga page dira, grabing binalbalanay aksyon sa mga komento. Action firing line. Ang balita amo sini. Sa maabot nga Enero 1, 2022, magapapanaog, magapagwa sang executive order si Mayor de la Cruz sang Don Salvador Benedicto. Ano ni nga executive order? Ang unod, nga kung ikaw ang nagabaligya kag nagabakal, kung hindi ikaw bakunado, hindi ka na makasulod sa merkado. Action firing line. Kag hindi lang nga merkado sa poblasyon, kundi sa tanan nga mga barangay sakop sining executive order. Ang tinutuyo man lang ni De La Cruz, mga kaksyon, para maintindihan nyo gin. Nakita niya abing nga damo naman gin nagpabakuna sa Don Salvador Benedicto, pero damo pagidya ang wala. So ang iya nga pananaw do hindi bala patasaw, nag-contribute ang iban sa pagpabakuna, ang iban hindi. Siya kon maginamo sina do hindi maayo. So, ululupo dapat kita tanan nga mag-away sining COVID-19. Action firing line. Magluwas sinang hindi ka makasulod sa merkado kung wala ka sang bakuna. Sa Enero 1 man, according to the mayor, may EO man siyang ipapanaog nga tanan nga mga JOs dira or job order sang DSB nga wala na bakunahan except lang maybe siguro sa may ginabatsyag, hindi na maka-renew sang inyo sinikontrata. Action firing line. Hindi na ka mo makatrabaho, liwat, no? Tiina, ginpamangkot naman siling kuha about ang regular nga mga empleyado. Siya ubos na action bray. Tanan nga mga regular employees sang DSB municipality, ubos na nabakunahan. Nabakunahan ng Lis Valentin. Action firing line. Ang staff da sang Comelec nga for tikalon kag kaisog. Nga pangyaw-yaw kag pang pulpog labisa sa mga naga-reactivate ka nag-apply sang voters registration. Action firing line. Now, so ang alkalde sang Banwa, determinado siya. Siya gusto ko yang mabakunahan ni tanan-tanan kiti amo manayahan ang makahatag solusyon against COVID-19. Kag are dapat malipay na ka Don Salvador Benedicto kay nga zero case kamo, no? Why na sang aktibo nga kaso sang COVID-19 ang Don Salvador Benedicto subong. Kaso take note, kaso no case, no active case na.
ang DSB. Pero ti hindi masaligan sulo pa sa alkalde kiti si COVID-19 ara malang galibot-libot sliya aton nga palibot na mo. So hindi ina pagpamigos. So siya hindi man pagpamigos although nga ti hindi ni mandatory may ara sang Republic Act bla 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 diri nga ti hindi mandatory kintindi na tanadugay na na. Kag ining alkalde sang Don Salvador Benedicto kag iban pa nga mga alkalde, gobernador kung gano pa dira nga mga opisyal ta kaintindi ni sila sang hindi mandatory kag mandatory. Ti wala sang mandatory ning vaccination pero kung nakit-an nila nga ti amo ng solusyon nga agid abi nga hindi ta paghimuon ang kaangay sini nga mga sit-up. Aksyon firing line. Tay mga merkado to, halos mga merkado sa DSB na may mga screen naman na mo palibot mo. So kung why ka imo ya vaccination card, hindi kay mo bakal, na? Hindi kay mo bakal. Hindi ka man kabaligya. Te, sang nagligad, anyways, congratulations, DSB, kidamo, nagpabakuna. Ilabi na gid sa barangay, kuto kumaliski, so. Grabe ang nagpabakuna sa pagkadamo mo. As in, nakibot, man kita gani, kita ta, sa isa kadlaw, daw buta gitong gymnasium nila to. Action firing line. Before sang vaccination, National Vaccination Day nga to, may mga nakaistorya na ta dira mo. Nga ti daw hindi gid magpabakuna, ang mga rasones, ti nakita nila sa social media, nabasahan nila, nga after 3 years ato ma-zombie ang nabakunahan or basi ano matabo sa bakunahan plus pagin mga kaaksyon nga ti inang hindi sila sigurado kung ano ning bakuna nga ini may ara man sa ila sini nga reliyon ti niya choice nila na di ta na sila ya mapilit pero nagpabakunang iban kita ko no and duwa abi nga nagapang-inject to puro ko mga hinablos nga mga nurses tanan no ti kilala nila halos tanan. Action firing line. Nagpabakuna. So, depende sa pag-explicar, no? Pag-explicar kapag hingyo sang aton sining gobyerno. So, good luck, taga DSB, sa Enero 1, 2022, lang tawon tani, kay ini interview sa aton, or interview naton kay na eksklusibo sa Aksyon Radio Bacolod kay Mayor Marcelin de la Cruz. Suliton ta, hindi man siya maghimo sang kangay sining atikang kung wala na makitaan nga maayo ang resulta kag dulot sini. Action firing line. Ang pinaka-point dito sa alkalde, nabasa ko siya dapat mangin alalangay kita tanan nga magsunod sang protokol sang gobyerno. Hindi kay tigpipila lang nga nagpabakuna. How about iban da ya? Oo. May nagakontrada. Kadamo sa mga komento nga amo ni, paano kami ba may ginabatsyag kamo? Kami. Way kamo abi ga pamati. Radyo way kamo gabasa da. Ang ginabasa nyo na puro fake news. Kung nagapamati sila action hands, dugay tanan na ginhambal. Kung may ginabatsyag ka mo, nga hindi, pamatyagan nyo, di ka mo pwede, exempted ka mo gani. Simple as that. Action firing line. Hindi na magdugang sang komento pa kay lapaw na tanan komento nyo, no? Basta ka rin may ginabatsyag ka mo, exempted ka mo. Ang silingon sa exempted, hindi ka mo pagbakunahan. I-konsiderar ang inyong sitwasyon. Amo na nakasimple. Action firing line. Pos damo, patuga komento sa Facebook page Aksyon Radio, nga hindi nila pagbutuhon da son, pirdiho ng alkalde da. Tigotoy-utoy kadlaw taga Don Salvador mismo kay niya siya sino man bing mapirdi di kay way man kontrang busy mayor namon di kang mayor di. Ay susko. Siga, amo na ihimplong Don Salvador Benedicto kung mahinabo ina sa Enero 1 sa iban nga banwa kag syudad nga daw allows man na performance sa vaccination pwede nyo man magamit ini. Action firing line. Pero antes kita makasyo magpadayon si iban panaton nga pagpangalagad Bluterna plus herbal capsule ha. Ining Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. May gabi lang sa kay Jorene Pomosino, diding alhomiento, dira sa may Antipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw ginagamonitor. Apolonio Ihina, ara na nga na ginahambal sa Revelation 13, Mark of the Beast. Si Milili Oligo, salamat gid na Jinke. Sige. Merly Gonzaga, thank you gid. Lilia Taton, God bless man. Pox Tibon Zerudo,
Ang tawo pumaksin lang gid na kung may maayo nga pagpaathag. Nga paabi mang ipit pa sa mga pumunuyo how daw hold niya ang kabuhi sang tawo ba? Grabe ba wala na respeto daw tag-iya sang kabuhi. Sige. Ang sistema sa DSB daw ara na sa Bible ba hindi makabakal or makabaligya satanism na nga style ba? Hilabyer na ba sa ako naman? Sige. Kaklaro na gid sang sitwasyon na bisan wala pa na bakuna ang tanan nagatahaw lang gid ang virus kuno. Kita mo sir, hindi ka man kasigurado kay may kuno gani ka sa punta. Inang mga zombie, layo na yan sa point. Ang point na insakto, magrespeto sa iban nga tawo. Ang hindi pagpilita kay kung ikaw ang puguson, malain man na para sa imo. Gani magrespeto kagid, hindi magpangipit sa tawo, nga daw tag-iya ka sang kabuhi sang tawo. Okay, sige. Last 8:48, paki-share lang. Thank you gid mga Aksyon. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Do not just throw away questions and statements. Kasma nga naton, so mat-amat naman ta pakinis naman sa mga panit naton, ano? Pero iban na guro tama nang ikakinis kaya na painit masyado ay nakagwa dugangan tapag hindi na pakinis. Nikamit ang Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon, ano? Padula sa baho ninyo ang inyo silikas pa, kuto, kuyaman, kagiban pa. Mga katol-katol, panahon na agon magamit kita sa Santon Plus Herbal Soap. Arya, may ara kita gamay nga paksyon kung sino man ang may nakakita sa isa ka brown envelope bala. May unod ina nga COE or chicken asang BDO. May pangalan nga Alfredo Dublar. No? Yasang SM Hypermarket iniho. Pwede nilang mabalik base sa diri sa aton sa Aksyon Radio o sa opisina mismo dira sa hypermarket da Sandumanan, no? Ang tagiya sa FB name si Fred Dublar kay na palid kuno sa hangin ini samta naga-drive sang motorsiklo mga kaaksyon. Sandumanan da o masino makasiplat siya. Sige, no? Ang iban nga mga balita pa Buwas Santa sa aton sini nga pagpangalagan mag-aksyon. Dahil gina nga hingagawon taning iban abiho. Panamyaw. Good evening. So, Bryan, ang office sa Old City Hall, kadamo wala ka pa vaccine, dapat hindi makasulod sa office, vaccine card. Aksyonan tani sang official sa Bacolod. Sa nagligad, pinanulong na ni sila sa mga vaccinators naton mo. Huwag pagin mo, boss Gle. Aksyon, Bryan, matuod na nga gahatag kamo radio nga nagalansang sa inyo station. Amo na nga ang gasuya sa inyo. Oh. Why kami kapanghatag nga galansang? Maghatag ka kapanghatag radyo kuno ginalansang sa amon sir why kami na hindi na pa why na di sa amon ano. Sa ilalan to guro ko namo nang pigitindi nyo, no? Kami di why kami ya. Kung mamati ka lang da. Oh, kung hindi ka mamati, okay man. Why na di pilitay da pariyo bakuna bla why pilitay. Pindi na si mo sa timpla sang imo sining pagpamati. Good evening, Sumbray. Di mandatory pero ginaipit ang imo mga movements sang tago amuman sa tago amuman Japon budlay gida. Tiway ta mahimo, may mga ginahimo subong ang public official naton. Kay amo na gani ang solusyon sa COVID-19 bakuna.
Hambal sa mga eksperto, naganubo ang kaso ni COVID-19 sa matagadlaw nga teran because, kung si Chris Aquino pa because, sang bakuna. Kaya ang tao tod bisan ang tao tod nga bakunado, hindi siya 100% nga garantiya nga hindi ka na matapikan. Pero kung matapikan ka, hindi ka matamaan. Namo na kasimple sa explanation dira. Oo, kag mahagan-hagan gid siya ti pila ka adlaw nga naganubo, kundi madula na gid sandalayon si COVID-19, ikitway na siya tapikan pag matinir na siya. Amo na kasimple lang. Ti bululigan ta niya, pero suliton ko basi-basulon nyo ko inyo na iya ang choice da. Inyo na iya gusto nga hindi magpabakuna. Inyo na iya ginarespeto ina naton. Sige, why na kita oras sa aton sa nga pagpangalagad, pasensya, hindi ko kabulyada, may kintingog ko medyo Kenny Rogers gapon. Sa Lunes, kabay pa okay na gid no? Sini sa Aksyon, Bryan, Morden, Aksyon, nagapasalamat, gid ka nagagda sa inyo pag-monitor man karon sa Aksyon Night Patrol with Aksyon Eric Magbanwa, no? Magilibati kita Lunes sa mga pon istasyon, kag oras. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.